Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-13 na sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Iwat kitang magainop danay mga kaaksyon samtang ragatimo-timo ng halos karabanan sang ilang panyaga. Ang iban wala pagidman magkatimo-timo nagahimos pa sang palanyagahon nila sa sining mga inoras. Liwat kita nga magainop na mga kaaksyon sa aton sining pag-pangalagad 73 days before paman mag-Christmas Day. May 73 kaadlaw ang nabilin before paman mag-Christmas Day. Kag 80 diyas ang nabilin before paman mag-New Year's Day. Tuloy-tuloy lang aton sining pagpangalagad sa inyo mga kaaksyon kay nasang kagahon masubo-subo maning balitahon bangod nga tatlo gid ka mga kauturan ta ang nagtaliwan bangod sa sining aksidente nga nagluntad ra sa home site mga kaaksyon, no? Grabe maning ano ang aksidente halong gid sa may mga salakyan lang yung nagamaniho sa mga drivers, halong gid kita, no?
Kay kung nagahilapit ang pagbulag sang tuig, nagahilapit man. Kag nagapakadtuman ng disgrasya. Sos. Sige, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sininga udto? Kabayuntang oks lang aton sininga pag sinalayo sa mga kaaksyon tadri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kalakip man ang aton sininga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kag sa Negros Oriental man nga bahin, sa Negros Island, kalakip man sa bugos nga Rion sites. Manog sugod ang sesyon sa Batasan Pambansa ay perti no ti ato na didto ang grupo ta kay Congressman Lord Velasco ato na sa Batasang Pambansa right now. Ambot ang kagrupo yan ni Congressman Alan Peter Cayetano, kundiin pa kay ginbungkal nila ang Batasan Pambansa para makasulod ang ining mga kongresista. Ay, perti. Maro sadya kag bantayan lang diri sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod ang mga senaryo, mga kaganapan dito sa Kongreso. Para na sa sulod ang grupo ni Congressman Lord Velasco. Ay, pertino. Grabe man nga sitwasyon ni ano ni pagusto na lang niya gaway puder ni. Kasi Cayetano nagdeklarar nga break ang sesyon. Ambot ko may quorum, no? Amo ning hibaloon ta kung may quorum ang ato sining mga kongresista sa diligid lamang madugay. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkawpod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ikatatlong COVID-19 mass testing pati gayunon sa Kabangkalan subong adlaw. Golpiada nga pagdamo sang kaso, makaalarma o suno sa kay Mayor Zaiko. Halong gid taga Kabangkalan ha. Kay way man ta piardihon kon naga-social distancing, face mask kag facial gid lamang. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Dale Salazar. Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office bukas sa plano nga Sabado sang gabi magpatigayon sang disinfection para makabukas ang 3 ka mga dalagko nga merkado sa Domingo nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Kapulisan sang Police Station 4 nagahulat pa nga makaistoryanay ang pamilya sang napatay kagang tagiya sang truck nga involbado sa aksidente kaina sang Kagahon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Duha ka hepe sang probinsya nagpositibo sa COVID-19. Kaga pagpanakop sang bulang mas hugton pa sang kapulisan sa probinsya. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Philippine Coast Guard nagahulat pa sang formal nga komunikasyon angot sa pagbalik sang biyahe sa mga sakayan pandagat. Sa mga balita out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, syudad sang Sagay, 21 anyoso nga lalaki patay matapos hubog kaginhampangan ng iyarmas lutang naglupok ini. Ay, grabe.
Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, sa sentral nga bahin sang probinsya ay gabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona ging serbiyan sang warrant of arrest sa mga katapos sang kapulisan sang syudad sang Bago angot sa kaso nga child abuse mano. Samtang sa balita national, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato, face-to-face classes ginatunan na sa mga lugar nga zero COVID-19. Kag Representative Alan Velasco kag Alan Cayetano ipatawag ni Presidente Duterte sa Malacañang, pero ti sumong sining mga inuras ato natuya si Velasco sa batasan pambansa. Do hindi man siya kahulat, no? Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga Region 6 kag kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina gina-acknowledge na nagpadala sang mensahe via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang mensahe ninyo basta jutay lang, no? Para makumudahan tatanan sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, no? Kag sa mga website nga yara na naka-tune in, nakapamati na sa aton sining broadcast via www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers natin, mga ka-aksyon sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay matagtapila ka mga commercials ang inyo sining mga mensahe pagabasahon ta sa diligid lamang madugay. Manong balik kita ha, standby na sa mga balita ta sa sining udto sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay mabasa tanay sa mga kaaksyon ta, no? Parang sigurado solve ang problema nato, no? Good noon, Action Rex, always monitor gyapon diri sa Silin Homes, kag always halong gid to Rex. Thank you, gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Thank you so much, Madam. Kay Alex Montesa, may lang pag-monitor kay Zeta Lunan. Action Rex, cancel ang sesyon sa Congress. Wala pa man, kagway pamandang mga kainkwentro ni isang grupo ni Lord Alan Velasco. Jinsin Loro, mayong udto lang, gawats lang ko live mo diri sa Santa Clara Phase 1. Ginatamyaw ko lang pamilya Loro sang La Castellana. Thank you so much, Jinsin Loro. Kag kay Ross Guevara, may lang pag-monitor. And 28 Himagbon, may lang pamati 28 Himagbon. Kag pamilya Maghibon, kag pamilya Orquiola, may lang pamati. Lin sa 28 Himagbon. Tomas Bronyola, may lang pag-monitor. Emi Esmeralda Dolido, may lang pamati man. Vanessa Mayo, may lang pag-monitor, watching from downtown Minneapolis, Minnesota. Okay. Thank you so much, Vanessa Mayo, no? Kay Alex Montesa sa Rex, san o masugod ang SAP kag for peace sang Aksyon Radio. Abi sang tupad balay ko taga DSWD kung pwede sila kuno ka-intra, mga valid listeners mo ni sila sa Rex. Mati lang karon dugay-dugay kay i-announce na ni Lexa. I-announce ring duwata ka mga promos, no? Maiko Hontiveros, ano ning iyayang obra ni Maiko Hontiveros siya? Dawala ka sang dawala ka sang buot Maiko. Maiko Hontiveros.
Sige, kay Jocelyn Acivita Ulak, Seth Alunan, may lang nga pag-monitor sa Alunan family dira sa Regent Pearl. Thank you, Gid. JR Mainit Rihon, kag kay Bia Jonathan, may lang nga pamati, sir, Bia Jonathan, no? Kay Apong Alagos, kay Valencia Kinet, may lang nga pag-monitor kay Erwin, may lang nga pag-monitor dira sa Maaw, no? Thank you so much, Gid. Kay Heaven, Mary Joy Villarito Mangginaw, may lang nga pag-monitor Mary Joy Mangginaw, no? Ayos, sige, karon naman siguro dugay-dugay ang iba na. Kay TD Malagaho, TD Malaga, dira sa T-Bibs Hardware. Dining T-Bibs Hardware ni. Kag kay Anali Elizalde, no? Anali Elizalde, and Gian Resisio, and sa kay Dino Alik, may lang nga paniaga, Dino Alik, no? Tamyaw lang ni Alex Montisa, pamilya Ramirez, Tihado, sang Barangay Granada, kag kay Lola, Lola Aya, mayong udto ayos, from Barangay Takuling. Kay Joris, may lang nga pamati Joris Roquero, from United Arab Emirates. Hi sa pamilya Roquero sa Barangay Maaw. Thank you so much, Gid, no? Kay Eden Kasoyon, may lang nga pamati live from Postumos Elementary School. Sa dinis siya, Eden Kasoyon, sa dining Postumos naman. Elementary School, no? First sa Amon Hinablos, Ivy Don Zapanta Kanati. Ayos. Thank you so much, Gid, no? Sige, dali gilang mga kaakson, standby, manong balik kita sa dili gilamang madugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:52 ang aton oras sa mga 11:58 na gali, no? 11:58 las 11:58 na kada siglang sang orasan ta ba? Sa imo sining pag-ehersisyo hindi gid magkalipat.
Kadto ang tanang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa face-to-face classes ginatunan na sa mga lugar nga zero na ang COVID-19. Kag congresswoman do mahimo sa congresswoman ning duwa. Pero mga congressman is lang mga congressmen, ha? Sanday Alan Velasco kag Alan Cayetano duha gali ka Alan Alan Peter kag Lord Alan Velasco, no? Ay ho, galing kay isa 1L lang, ang isa double L, no, nga Alan. Nagpalulumba sila subong sulod sa Kongreso ti si Alan Velasco yara na sa sulod. Si Cayetano ara pa sa Gua, no? Ito ginpatawag man isla ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang. Pero ti I don't know nga to na to sa sulod, pero tingin pa siguro man ni Congressman Alan Velasco nga kuanon niya ilambadahon yang budget para sa 2022, no? 2021, no? Sa budget mga kaksyon. Amo ning ginadebatihan ang budget mo, matyagan ko tapos ni budget balik naman sa zero, no? Ay kabudlay nga sitwasyon nila, no? Kag maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga Rion 6 kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Kamusta si Congressman Lord? Okay lang gyapon do ka gamo sila sa muna. Hindi kilig gamo daw sila, gamugid no? dyan. Gamugid dyan. Gamugid dyan sa election Din Rex. si Cayetano subong way pa ka ulhoto sa Congress. Actually, Action Rex, so now, tani Ito may nga meeting balita sila ni nga Kuano? patawag sila 12:30 ni Presidente Duterte. Ti ato na to ya si Lord ya sa sulod ka Kongreso yaw. Gani man, layo na guro ay no? Layo na sa lambot ang Malacañang Malacañang. ang House of Representatives. Duway pa man kuda ka kadto Action Doors. Gani sa Senado lang tayo kakadto tayo no kay Gani, sa kag sa House of Representatives. White tagin pasulod ni Presidente Duterte. Sige lang, okay lang na siya. So, man Action Rex, ipatawag karon nga udto ni Presidente Rodrigo Duterte sanday Congressman Alan Peter Cayetano kag Lord Alan Velasco bangod sa ila padayon nga ginamo subong Action Rex adto galagsanay sila daan subong nga Gani. duwa. So na kayo Presidential Spokesman Harry Roque 12:30 ang meeting upod ang presidente sa Maya Malago Compound dra sa Maya Malacañang kag hambal ni Roque isa sa pagatarakayon nila ang pagpasar gid sining 4.5 trillion pesos bala Action Rex nga national budget. So si Presidente Duterte wala pa kialam sa ilang nga away basta ipasar gyud gid ang ini nga Amo man national tungabal ni budget Presidente Action Rex. Duterte nga dapat why kuda ilabot sa inyo nga away da basta importanteng budget na ipasar nyo na kay kinanglanon na sang kada departamento sang gobyerno. Correct, especially nga may pandemic subong Action Rex kag amo nang ginasaligan sang gobyerno mong bilang recovery plan bala ara kumbaga nakasalalay ang recovery plan sang gobyerno para sa batok sini nga COVID-19. Sa iban nga balita nasyonal ginapreparahan sang Department of Education o DepEd ang pagbalik sang face-to-face classes sa mga lugarya nga wala sang kaso sang COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Education Undersecretary Toncito Omali kadungan man sang iya pagpasiguro sa karon nga wala sang face-to-face classes nga nagakatabo diri sa o kun sa diin man nga bahin sa pungsod Pilipinas. Kadungan sini ang iya pag-ako man sang pila ka mga kapaslawan nga o kung sala pag yun yung mga unod sigin panagtag man nga self-learning modules kag naghingyo si Umali sang pag-insyende man sa panghitabo. Kaya ambot ko nakita kato sa Facebook Action Rex modules nga ano mo bala i-identify mo kundi ng color red, color blue, color yellow, pero black and white tanan Gani. ang ara sa modules. So isa to sa mga
Paano mo nag-trending identify man? Muna Kay puros black na ng pinta. black and white. So wala na guro nila na Action Rex. Wala nila na check na guro. Kag ma-update naman kita sa world records ng COVID-19 subong ang cases yara na sa 38,040,148 kag ang nagkalamatay 1,085,373. Sa naka-recover naman sa bugos nga kalibutan 28,598,151. Kag diri sa Pilipinas sa pinaka-latest nga data, ang cases naton diri 342,816. Kag ang nagkalamatay 6,332. Ang naka-recover naman 293,152. Sa Negros Occidental, medyo damo kagapon ang nadugang Action Rex, 141 ka mga kaso gid ang nadugang kahapon sa Negros Occidental nga nagdala sa kabilugan nga 3,860. Dugin patamang gani Negros Occidental. Actually didto gini sa Kabangkalan Action Rex kado didto subong ang nagdamo. Gani no? Ti subong adlaw may mass testing pag daw sila, another 100 guro na. Kaysa nga nagliligad to, pilatong highest nila nga na-record man, daw 40 plus. 42? Oo, 9. So, Aban Action Rex, cases sa Negros Occidental, 3,860 ni. Sa Bacolod alone, may 25 nga nadugang kahapon. Nagdala na sa kabilugan niya 4,423. Kag ang mga aktibo nga kaso, yara sa 755. Ang recoveries naman sa Bacolod, 3,554. May 131 naman nga new recoveries sa Bacolod kahapon. Kag ang nagkalamatay nagapabilin sa 114. Sa Western Visayas, ang cases na subong yara sa 13,822 matapos may 251 nga nadugang kahapon bag-o nga mga kaso. Kag ang active nga mga kaso yara sa 3,443. Ang recoveries naman may 556 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 10,045 ka mga recoveries. Kag ang nagkalamatay may siyam nga nadugang kahapon nga nagdala naman sa kabilugan nga 334 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Kabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay-dugay bantayan lang ninyo kag i-check lang ninyo sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod ang mga kaganapan sa Kongreso, no? Kag ang meeting man of course nga ginpatawag ni Presidente Duterte sa duwa nga ini. Ayo gid. Pero sa mga ka-aksyon na din abuso, standby anay ha, kay masap kita. Hindi ni sap bunggo, no? Kundi sap sa arm, no? Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sap arm, mga ka-aksyon, no? Ariyo, pamati na. Pamati parang hindi kita magsala-sala. Sa pagpadala sa inyo sininya mga name, edad, address. Amo lang na. Pamati lang ha, kay isa-isay ta sinyo, no? Kung paano maka-intra sa SAP sa ARB. Solid ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Gusto mo bala makabaton sang 500 pesos nga cash? Amo man lang nang importante pamangkot dati sinugid kita abi nga magpangindi. Di bala nga yes kita tanan. Gusto mo bala makabaton sang ayuda sa sining bare months? Yes man gyapon ang sabata, no? Base ikaw na ang isa sa magadaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw, no? Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP o konsulit ang papremyo sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sinong pwede ka-intra dre? Ariyo kay pamangkot gidang migo ko, sinong pwede maka-intra? Ang sabat dra, tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod, pinagi sa Transistor Radio. Ha?
Mga taga Bacolod hindi pwede ang taga Negros Occidental kundi taga syudad lang sang Bacolod. Taga Negros Occidental mayara man karon sa inyo, no? Kag Bacolod City. Pero suliton ta sinong maka-interest ni tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod. Pinaagi sa Transistor Radio. Ayos. Paano maka-intra? Amuning pamangkot sang tanan. Paano kami, sir, maka-intra, sir? Simple lang, Aryo, sumugod sa Oktubre 14, buwas na ining adlaw. Umpisa buwas, October 14. Miyerkules nga adlaw na, magabaton ang Aksyon no Radyo Bacolod. Magabaton kami sa mga interest ninyo paagi sa text, mga kaksyon. Importante ilista nyo gid ang numero nga i-text ninyo. Diin nyo ni nga numero ipadala ang inyo sining nga mga interest. Mga interest ninyo karon lang dugay-dugay, no? Kung ano ina. Ipadala sa numero, liog ta kopya, may bulpen na kabuda, may lapis, may cellphone. Iliog ta kopya para tirada ninyo, no? Aryo, 0963-219-8066. Liwat suliton ta, ha? Aliyog ta kopya, 0963-219-8066. Okay na ka muna? Kasi kung why pagid ka mo, suliton ta pagid. 0963-219-8066. Okay? Tapos ninyo kuha, Aryo, pwede ninyo ipadala ang inyo sining nga ngalan. Ngalan lang, ha? Ngalan, edad ninyo. For example, Henry Espulgar, 28 years old, taga Barangay Bata. Amo na, big sample lang na, Bacolod City. Contact number, cellphone o kon landline. Okay? Isulat ninyo sa inyo cellphone kag ipadala ninyo sa numero to kay na sa cellphone number nga ginhatag ko sa inyo ngalan, edad, address kag contact number. Kumplituhon ang detalye nga ginapangayo agod nga ma-validate ang inyo nga entry. Adlaw-adlaw magpamati lang sa programa sang Aksyon no Radyo Bacolod. Importante gid na, no? Kunara ka man ang sa inyo balay, mas mayo naka-tune in sa Aksyon Radyo Bacolod. Pag umpisa gid las 4 hasta las 11 sang gabi, no? Kundi na kopya ni Trexie Busillo. Kopyaya, correct na, Madam Trexie Busillo. Salamat gid. Kopyaya ko nung numero, Paano mahibaluan ang tagdaog? Aryo, para nga sa tagdaog naman kita. Kaya mo na importante mo. Sa kada adlaw, mag-raffle sang mga tagdaog on air. No? On air ya, hindi kay limo-limo lang ni. Sa kahanginan ta, i-raffle ang mga entries, ang mga ngalan ninyo blang ginpadala, address, edad, kag contact number. Siguraduhon nga nagamonitor gid sa Aksyon Radio. Importante gid nga hamakin mo ng 500 pesos kung di boy nason kay sa naksimana bro. Tagsin ang adlaw. 5 days na ina nga budget mga ka-aksyon. Diba? Hibaloon ang programa sa oras sang pagtawag. For example, manawag abi today, hibaloon nyo ang subong abi nga oras, hibaloon yung title sang sining programa. Simple lang, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig. Sin-o, kag kilalahon ang angkor dira. Ti simpre, Aksyon Rex O ko ng reporter sang Aksyon Radyo Bacolod. No? Kung hindi magkasabat, sa sulod sang tatlo katawag, for example, nagtawag abi, nagring lang, nagring, way pagid kasabat. Another dial, nagring, way pagid. Another pagid pagtawag, ring, pagid. Wala man gyapon kasabat. Magagabot kita.
ang Aksyon Radio sang panibag-o nga tagdaog. Sorry lang sa nagabutan nga wala nagsabat sang cellphone. Dapat ipa full volume ninyo ang inyo sining nga cellphone o ko numbers nga gintawgan dira or ginpadala ninyo, no? Paano makuha ang premyo? Simple lang hindi na magpalibog pa kay kami mismong mapadala pinagi sa remittance center. Ang importante, correct ang ngalan, correct ang address, ang contact number. Okay? Ipadala na gilayon ng 500 pesos. Why na damo pang kuskus balungos? Pagi sa remittances, ipadala gilayon ina sa inyo. Kung din kamong area, diri sa Bacolod, di tanan diri siguro may mga remittances naman sa tanan nga mga barangays. No? Mag-claim ang inyo premyo, isa kadlaw matapos malawagan kon na-confirmar ang entry. No? Ma-claim ninyo, subong abi nagsabat kamo kag confirm ina mga kaaksyon ng inyo sining nga entry, buwas gilayon ipadala sa inyo. Amo nang pagkuha ninyo. Bantayan na ninyo gilayon to kung mapiho na nga tagdaog kamo mga kaaksyon. Sano magasugod ang raffle, Aryo? Magasugod ang sa pagpanagtag sang ayuda sang Aksyon no Radyo Bacolod sa Oktubre 19 sa Lunes na mga kaaksyon. Lunes na, October 19 mga kaaksyon. Correct na? Monday, no? October 19. Lunes nga adlaw. Te ayos na kamudra. Amo lang nang himuon ta subong sugod buwas kondisyonon tanang aton sining nga pensar kun ara man lang kamo sa sulod sang puluyan pamati sa Aksyon no Radyo Bacolod kay tinguan ta nga bisan paano madulong sa inyo ang inyo 500 pesos, no? Amo nang sining ni Alex Montesa sining niya Ring My Bell. Aba, Ring My Bell, perti ka Alex ba? Sige, sap sa ARB palang yadto. Karon dugay-dugay, isa pagid ka promo mga kaaksyon. ARB 4-piece, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Amo niyang Aksyon Radio talagsa lang nimo. Tagduha ka saliyada sang promo. Bulong ni sa kapinuton subong nga tiyempo mga kaaksyon. Karon dugay-dugay ilawagon taman ining ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Ayos. Daligid lang kay Chekon Tanay sa Aksyon Eden Abuso sa patrol. Mangisayod tang Philippine Coast Guard wala pa makabaton sang komunikasyon gikan sa Iloilo kag mismo diri sa syudad, no? Kay nagahulat-hulat pa sang formal nga komunikasyon angot sa pagbalik sang biyahe sa Sakayan Pandaga. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Aksyon na Rex, wala pa sang may nabaton nga formal communication ang Philippine Coast Guard angot man sa pagbalik sang biyahe sang mga Sakayan Pandagat nga Iloilo, Bacolod, vice versa. Pero kay PCG Negros Commander Jensen Benjamin, may mga advance info lang siya Connection Rex nga nabaton angot man sa pagpahanugot sanday Mayor Evilio Leonardia sang Bacolod kag Mayor Jerry Treñas sang Iloilo sa pagbalik sang biyahe apang nagahulat pa sila sang dokumento gid bala. Di nagahulat man si Benjamin nga ang ginahulat din nila guro nga go signal kung saan gid ma-trip sang biyahe pero ang mga tag-iya sa mga fast craft na ma-meeting na nila. Actually, Action Rex, nagpalayag makaina si Sir Carbon, bala? Na matilipod pa ni sila tanan para sa bag-o naman nga mga pagsulundan, Action Rex. Gani kung magbiyahe ang fast craft ang nagaunod tunga man lang sang kwanda pero di na sila siguro sa ilang kargatong da. Amo gid Action Rex pero amo tong paresto nagligad sa MGCQ man ang Bacolod kag Iloilo may biyahe. Nagabato na lang sila Action Rex ang bisan 50% lang sang seating capacity. Importante may biyahe sila pero amo pa nang pero ang adjuston naman di sigurado kompletihan naman nimo. Base instead nga pliti kabla sadto 250 ang one way mo base ma 300 or more than sina muna. Para ka bawi-bawi man sila pero anyways, amo tong palayag ni Benjamin Action Rex nga base patuwag man sila sa Zoom meeting one of these days para maistoryahan ang mga pagsulundan gid kag ang mga luyag balangay patuman
sa ang duha ka local chief executive sa siyudad sa Bacolod kag Iloilo kay kumadumduman sa tong may biyahe pabala Action Rex sa pareste sa province nagligad, nagbutang sila sa mga swab booths dito sa Bredco Port nga kung may mag-abot gani nga mga Iswab residente gikan sa Iloilo iswab danay. Pero ti amo pa ning palamang kutanon man kiti syempre sa karon Action Rex do kadasig na malang sang mga pagkuha man sa medical certificate abi sa mga travel authorities sang aton sini nga mga kauturan nga Galing kung required gid nila nga pag-abot diri sa pagtapak mo pa lang niya sa siyudad sa Bacolod di swab test ka gilayon ti sino man ang mapuli kung way man lang sang importante nga kaladtuon diri man. Correct, Action Rex. Kagati ang punto sang iban kung base pwede na malang bangod nga ti halog-halog naman ang quarantine status sang duha ka syudad base mapaiway Action Rex no mga swab test kaangay sina pero ti importante sa gihapon nga may ara sa mga nagakaigo lang nga dokumento nga nagapamatuod abi nga wala ka gid na wala nagalain nimo pamatsyag wala ka na PUI o kung na PUM sa imo sini nga ginhalinan kaya mo man Action Rex ang ginapasiguro sang aton sini nga mga opisyal nga hindi na bala hindi na back to zero kung baga ang efforts nga ginatinguha man sang aton sini nga mga opisyal diri sa gobyerno sa pakig-away batok sa COVID-19. Pamatian naton si PCG Commander Jansen Benjamin. Ibinula notice of meeting before reception, wala pa man. Pero may mga advance ko sa akon, pero wala pa man official document na kasi magpa-meeting pa. Kido, Kaya raman nag-text sa ako si Engineer Sumagi, pero wala pa man kami official letter na may Zoom meeting. Pero may plano. Pero wala pa letter. okay. So, Yes, correct. Ngayon, the swap vote, doon na swap vote ang being set up sa province. province to ya galing. Oo, province niya. Tapos ang taga Bacolod, yan isang ligad to, rikta lang. Oo, after the submission sa ilang health declaration form, pwede na sila dito sa sakay sa ilang destination. GCQ, Action Rex kabay lang to sa pagpayag man ni Sir Benjamin so pamanang isa pa man sa hulton ta ang gikan ang magsulunda naman Action Rex gikan sa province kay ti mayara man nga taga Iloilo nga gusto di magpuli sa probinsya Gani kag man, hindi no? lang sila sa syudad sang Bacolod alone. Oo, so may taga di mo- probinsya pa tuod sang Negros Occidental, duwa giding alati panonta dito sa Iloilo, duwa man probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo. Correct, Action Rex. So, tiyan mo na, sa ligmenta sa aton, sining mga opisyal, sa mga proper protocols kag safety measures nga ipatuma na Manila para hindi na to Action Rex magbalik sa paindi sana ipadamo iyak sang kaso sang COVID-19 kahit kalipay tagani kagapon nga may 17 na kabarangay sa syudad sang Bacolod although numbered barangays nga wala na iya sang aktibo nga kaso sang Kabay pa, COVID-19. mag-17, kabay pa nga buwas 20 na sobra hasta malikop taning mga kabrangayan. Ginistorya mo naman, ginhambal mo naman Action Rex basi magdilang anghel ka naman liwat kabay. Good, mo na iya. Intra lang daw nga nga mga caption na sa aton nga promo Laban Si amo Vanessa Mayo, gahay gani si imo ho. Si Ma'am Vanessa Mayo, basi kuwari di siya nag-intra na Gani kaya to sa Kay galing kami, sa dinto? Sa Guabla? Sa Minnesota? Sa Minnesota. Lapit na sa Kanlaon? Lapit sa balay Kanlaon. Sa tupad na namon, balay. Sa Minnesota. Gani man. Okay, May farm ka man to? Ha? Sa Minnesota? Gani. Ang suta tika lang. ito, Ang suta lang. Naglain pa. Sige lang, Action Rex, kung magbalik ng biyahe sa sakayan pandagat, mapa-Minnesota kita. Sa nagapangayob lang ang numbers ang promo ta, bantayan na lang ninyo sa next ang public affairs program, no? Kay sulit-suliton ta ni karon, maubos ang oras na hindi natakapangalagad sa inyo, no? Sa next naman nga programa kay suliton manigyapon ang announcement para sa inyo ni mga ka-action namon sa kanginan Kay may pangayo pa din number naman, no?
Ang number mo ba action na yun din? mga action, Rex Lawag. Ang number mo ba? 0922, ikaw bahala sa pito. Gani. Sige Sige, Action Rex. Oh. Balita, halin sa patrol, Action Ida Raboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Daligid lang ha. Standby anay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Hibaloon tanay. Daligid lang ha. Kay matag tanay pila ka mga commercials. Mga panumdum lang niya. Standby mga ka-aksyon. Balik lang kita dugay-dugay. Mileage claim is based on quantity. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 na nga aton oras 12:25 na. Sige, kadtuan tanay balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang City Disaster Risk Reduction and Management Office diri sa syudad. Bukas sa plano nga Sabado sang gabi magpatigayon sang disinfection para makabukas man ang 3 ka mga dalagko nga merkado sa Domingo nga adlaw. Lain gid man niya kung Domingo kay ti ang halos karabanan among tiguluwa kag digpaninda mo. Pero kung na-disinfect na ina sa gabi pa lang sa Sabado pagka Domingo buksan tang merkado ta undi mayan. Bisan paano makasaliada ang iban tang mga negosyo kag ang iban nga nagapakanto sa merkado makabakal sang gusto nila. No? Ibalaon ta we have Action Dale Salazar sa balita sini. Yari ang report ni Action Dale sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Wala sang problema suno kay Executive Assistant Romarie Vargas ang Cluster Head ng Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang wata sining proposal sa block ng market vendors ni Bacolod Vice Mayor Alcida Pamilaran nga Sabado sang gabi pwede na sila makapatigay sang disinfection rex sa pagka Sunday morning bukas siya sa gihapon ang pagka sa sinig ka mga merkado. Una nga nag-appeal ining pila ka market vendors sa kung mahimo i-allow sila Action Rex nga makabaligya during Sundays para makaganarman kag maka-income since meron ka diri sa existing ordinance or executive order rather si Mayor Bing Lunaldia nga kada Domingo ginasira ng Action Rex sa closure para sa disinfection since natuhay ng mga tao ang nag-acto sa merkado. Action Rex so tapos nga Vice City Pamilaran bukas siya sa sininga plano Action Rex kag ini ang konsulta man ni Emergency Operations Center sa syudad. Pero ang nila sininga mangintika nga kagsupitle kinakonsiderara ng ilis ini nga Sunday closure sa 3 na merkado. Sa bahay ni Sir Gas, kung mula sa matabang kaso, di man nga yun kag magawa na ang executive order sa Calde. Pero sila pwede sila makapatigayon disinfection sa Saturday night, umpisa alas 8 sa gabi, tugtog alas 12 sa tungang gabi Action Rex. Pero siya, lawid-lawid pa lang disinfection sa area sa Libertad Market, kaya magaling dakong area Action Rex. Magluwa sabi sa Central Market nga gamay lang, dasig lang. Karang Burgos Action Rex sa mga 1 hour ang ila sining duration sa pagpatigayon sang maid-id nga disinfection. Ingaso nga madalang pano sa lokasyon gas magadudong sila sang tao o kung manpower para sa disinfection Action exam para madalaman dito ang sa area sang bagsakan. Ang Bacolod CDR po may 30 ka mga personnel sa disinfection team o disinfection team kag iniman team Action exam. Ako man sila nagapatulong sa mga contact centers kag nakapulukan diri sa syudad para i-clear ang mga lugar nga may tabla sa mga
fever cases sa mga matawo nga lugar usually nga ginakatuan sang tower crowded places. Aring tingoga ka-direction man non-executive assistant Jobari Vargas. Pwede man, pwede na mo memo na gabi sa Sabado kung may curfew man ta. Mapadugang na kung may tao para may dapa naman ng tatlo kapindahan. Wi-Fi problema. Hindi na problema sa amin. During regular Sundays gani sir, usually sir, how long kag what time kamo sir nag-disinfect? Nagligat to kay to nag-swap to sing Saturday na Sunday evening kami to nag-disinfect. Pwede na mo memo gabi ibadugang namon tao kay sa tunadlaw sa mga tao poblayang ara sa tindahan. So sa sirado na, especially sa pagsakan ni tao. So we decided nga gabi. Oo. Kaya sa kabudlay man nga may tao dahil di kami ka-spray mo. Oo. Kaya kung may mga utan na mga saging, di kami ka-spray dahil basta makontamit ang pagkaon. So, mas may ganit kong gabi kaya mamugnaw sa among tao kaya nakapipiin na dadaan sila. Oo. Wala na, madugang na kami manpower para may mo na muna tatlo. O Saturday night gani sir, usually what time kamo ma-start sir? Usually kung why na tao siguro mga start kami 8. So matapos na mo naguro ang tatlo, mga 12 midnight. Simultaneous. Dali man lang gali aksyon Dale, mga 8 sila ma-start, matapos naman mga 12 midnight gali amuning duration nila sa tatlo ka mga markets, no? Hindi na siya pwede mag-simultaneous nga nag-disinfect sa Burgos, nagasige man dito sa may Central Market Action Rex, kaya daw isa lang ni Katimo, bali ginauna nilang isa ka market and then transfer naman sila kung matapos and transfer naman si sa pagid kung matapos na ang duwa Action Rex. Ay isa lang disinfection team? Isa lang Action Rex, this lang pwede ka simultaneous pa of this id-id pa lang sining disinfection. Kag ang ila sining mga equipment, amog na ang ginausar kay at least dako bala ang bugadura sang liquid mo dala nga ilang ginausar para disinfect Action Rex ang lugar kag safe katuan sa mga pumuluyo kag mga market goers. So sa karon amo ni ang ginahuras sa karon kun when magwa ang formal nga order ni Mayor Bing nga nag-if no sining Sunday closures sang mga merkado. Subungad daw ginatapos na mag-Action Rex ang partial results ang surveillance swab testing nga ginconduct sa masobra 1,700 sa mga market vendors. So as per kay LT Samilyaran, ilaman ginahurat ang result Action Rex gikan sa laboratorio dito sa may syudad sang Cebu. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government sa Action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluwanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ikatatlong COVID-19 mass testing pati gayon sa Kabangkalan subong adlaw ho. Basi nagsugod na gani golpeada nga pagdamo sang kaso. Makaalarma suno kay Mayor Zaiko. Kagiban pang mga balita gikan sa Provincial Capitol. Yari ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, isa sang ginatutukan karon sa kampanya sang gobyerno kontra sa COVID-19 mo ang surat sang Kabangkalan. Tapos naging palayag ni Mayor Pedro Zaiko Jr. makabig nga magka-alarma yadtong surod-surod nga mga pagdugang sang kaso. Resulta ini sang surod-surod man nga mass test agad patigayon, partikular sa relocation site barangay 9 na surad sang Kabangkalan. Sa mga adlaw, ongoing ang ika-3 mass testing dara mismo sa lugar sang relocation site. Ay ang nagligad Action Rex nga resulta 48 ang nag-positive. 48 bali ang 46 Action Rex sa residente tarang sang relocation site. Kaya man nga ginakabig na sa alkalde nga medyo ka-alarman na rason nga nagamando na siya nagligad pangadlaw sa nga total lockdown nga nagasakop sa 177 tarang ka mga households. So, sa 177 ka mga household, hambal sa alkalde, kung i-times naton kada household mayara sang tag 5 ka mga individuals,
maigo sa action rex matuta sa mga 885 man mga individuals. Ikatlo nga mass testing nagasalig si Mayor Psycho kabay nga way na sang mag-positibo diri action rex mapagadahagan na mapanubo golpeada nga pagsaka sang kaso sa ila sa nga surad kay sa record sa nga surad nagapakita nga sa kabugusan nga barangay ang barangay 9 among may pinakadamo para sa rente nga nag-positive sa COVID-19 number 1 ganang barangay 9 may Sa gining barangay na yun man, sa proper? yes, action rex relocation site bali makabig lang siya nga isa lang ka sityo o konpurok relocation ti mo sa lingon ini ang mga residente action rex nagikan sa mga nagkalain-lain man nga barangay nga dira sila gin-relocate 53 action rex mga taga barangay 9 ang inang active positive cases na siya iba nagalalayo naman ang ginasundan sa barangay 4 may 49 ag barangay 3 may 25 pero may araman nga good news sa Cabancaran City kay may ara barangay nga why niya sang active case o con cases may 36 ka mga kabarangayan no why na sila sang residente nga COVID positive ang active sa mga cases nila 161 so medyo madamo-damo pagawa kag ang istrikto nga health protocol action rex sa masabigid kinapahanumdom sa alkalde partikular sa mga residente sang relocation site. Yari si Mayor Pedro Zago. Okay. Mayor? Audience Mayor? Sige, Action Rex, pagkaroon na lang si Mayor Pedro Zago. Kaya sa ring State Rex, good news man sa mga adlaw. Good news man sa mga adlaw kay as of kahapon October 12, why action rex ang bag-o nga kaso nga nagdugang sa Kabankalan pero may ara sang 8 ka mga recoveries kung 8 ka mga nag-alalayo. Ang samahin naman sang naga-positibo action rex ang Cabancaran City may ara man sila sang kaugalingon nga isolation facility mo pero once ka puno kag way sang bakante hambal sang alkalde action rex dito na sila kinadala sa isolation facility sa Banwas sang Ibig Garuna kung sa may syudad sang Silay. Ang Talisay pakarunan tabada ebante Talisay City nagligad nga si Mana Axorex amo nang report nga number 1 pekadamo nga kaso number 1 may pekadamo nga patay so samta nagalawig ang inadlaw action rex nagadamo ang recoveries ag nagasutay ang ila sa nga mga active cases. Di sa may Kapitolyo provincial ginahulat pa pang confirmation ay nagpadulong kita dali sa may provincial capital kaya na-confirm nato na sunrex ang report nga kuno mayara sa pila ka mga GO sa mga job order employees ang waay makabaton sang ila sa date sweldo 2 bulan. 2 ka bulan? 2 ka bulan ang sunrex i-confirm ta pa na karon kay nagsugataay kay may ni Progressive Alliance of Capital Employees akong base President Renilo Lastiere why kami galing kay Soriana kay medyo may ginahingagaw siya mayara sila sang meeting subong did dara sa may session hall sang Kapitolyo Provincial. Report ng Sorex may plano kung nga makikistorya sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II ano to kung amo na po ang concern palabot ni last year sa kay Diaz kay nagsulot man siya bago lamang upon kay na sa may talatapan sang Provincial Administrator. Pero sa hapon, bantihan tayo nga balita plus kung ano ang mga gintalakayo kung pagkatalakayon pa lang sering online regular session sang sangko ni ang panaluwigan wala pa ni ang Sorex mabaluan kung tutupsan only ang online o kung Zoom regular session ang SP kay way pagyapon sang klaro kung saan nagbalik sa pero may opisina sa Kapitolyo no?
may mayara action Rex ya. Normal ang operation sa provincial capital. Mula ng sesyon daw ay payapiho kung saan mabalik da sa Kapitolyo. Way tax Rex sa piho. Ti Zoom ang ilang session. Nga ginapatigayon. Check talaga na kung para sila sang importante nga mga agenda nga taga-talagayon. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Si Mayor Jerry Triñas ang Iloilo may isa ka statement mga kaaksyon address ini sa Philippine Coast Guard, sa Maricom kag Philippine Port Authorities. Philippine Ports Authorities o kon PPA. Tatlo ka insya sang gobyerno nga ginpadalaan sang komunikasyon ni Mayor Jerry Triñas sang Iloilo sa liwat Philippine Coast Guard, Maricom kag PPA or Philippine Ports Authority nga pwede na sila kabaton sang mga pasahero gikan sa Bacolod. Gikan sa Bacolod kag Negros Occidental. That is why ginapanagutan na ang commercial trips mga kaaksyon. Commercial trips sang fast craft sa duha ka puerto, ang Bacolod and Iloilo City. Pwede na kabaton mga kaaksyon. Pero suno sa alkalde nga dapat kinanglanon gid nga magsunod sa minimum health standards, safety protocols kag paggamit sang health declaration card ang pasahero sa Bacolod nga magasulod sa Iloilo. Amo nang importante mga kaaksyon Di pwede na ka biyahe. Amo nang ginpatunda bago ginamang ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas sa Philippine Coast Guard, Maricom kag sa PPH. Ayos, sige sa mga kaaksyon tadra mga nga masalyada pa Iloilo, pwede na ka inkwadra sa mga puerto. Pero dapat may mga health protocols nga pagasundon sa gihapon mga kaaksyon. Pero diri kita nayho sa ARB for Peace. Ining pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom, Amo ning importante nga bisan paano matagan ta bulig ang lubos nga nagakinanglan ining mga estudyante bilang hindi kasarang magbakal sang tablet o kon cellphone para gamiton sa ilang pagtuon. Ang tagsa ka mga estudyante, atensyon kita sa mga estudyante, ang tagsa ka mga estudyante may pinasahi nga istorya nga makatalandog balatyagon kag makahatag leksyon pagtulunan sa aton nga labing kubos mga kaaksyon. Bangod sa COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Correct na? Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela, madamo nagapaninguha sa piyak sang kabudlayan. Sa subong madamo ang nagakinanglan sang gadgets agod nga makaparticipate sa online classes. Galing ti ang naman ang internet naman. Pero namigid nga may ara kamo sang gadgets, Ang Aksyon Radyo Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students. Ka mga deserving students nga nagkakinanglan sang cellphone o kon tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ipadalang imo sining istorya, noy. Inday, Ipadalang imo sining istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka man makarekomendar ang imong kilala nga lubos nga nagakinanglan sang bulig. Pwede ka rekomendar ang bisan sinodira nga mga kaaksyon ta. Kay ti mayara kung kaisang mga kabataan nga ti way gani cellphone, way man radio, ti amo na kung kaisa nga dapat kita kung may i-rekomendar kita nga mga
kakilala ta, lubos nga nagkakinanglan sa bulig, i-rekomendar ta, no? Sinong maka-intra sa sining 4Ps? Ariyong maka-intra sining mga estudyante sa elementarya, secondary, tub-tub college level nga na-enroll sining academic year 2021, no? Hindi pwedeng wala maka-enroll dire. Dapat ang naka-enroll, no? Pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental, kalakip ng syudad sa Bacolod, Negros and Bacolod area ini, no? Mga estudyante nga wala sang cellphone o kung tablet nga ginagamit sa pagtuon. Amo nang importante gid, no? Mga estudyante nga may pinasay nga istorya sang paghimakas lamang makatapos sang pag-eskwela. Amo nang the best dira nga story. Paano maka-intra, Ariel? Paano kamo maka-intra? Una nga i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kadto kamo sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, tapos i-like ninyo ina kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, kag i-share ang inyo sininga ang ining post mga kaaksyon, ha? Amo lang na kasimple, like and follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, kag i-share ang ining post mga kaaksyon. Simple lang, no? May aranda, i-check ninyo bla. Ipadalang imo sining istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, kalakip ang imo nga litrato kag butangan sang subject nga ARB 4Ps. Ilakip man sa imo mensahe ang mga masunod. Isulat mo dang imo sining nga name, edad, address, contact number, grade or year level, kag eskwelahan kung diin ka na-enroll nga estudyante. Isay-say gila yun ang istorya mo. Ipaathag kon nga deserving ka nga magbaton sang cellphone, no? O kon tablet mga kaaksyon. Amo nang importante may ara na ko actually nabasa pero ting iban sa mga ginpadala sa aton sining message, no? Dira gid sa Facebook page sang Aksyon Radio ipadala. Ang istorya ang dapat nga nasulat sa Word documents. Sa mga cellphone ninyo may Word documents, sa inyo dira nga iban pang mga kuan ninyo may mga Words documents isulat gid ina, no? Paano pagpilion ang magadaog? Simple lang, ang Aksyon Radyo Bacolod ang magapili sang 5 ka mga finalists sa kada educational level, elementary, secondary kag tertiary level. Ang mga istorya sang sining beneficiaryo ang pagabasahon sa programa sang This Is My Life, no? Basahon ini sa This Is My Life la una 15 tubtob las 3 sang hapon, Lunes tubtob Sabado. 3 ka mga beneficiaryo, istorya sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level, ang makabaton sang cellphone o kung tablet. Ang nabilin nga mga finalist, ang magabato naman sang 500 pesos nga load. Personal nga idulong sa Aksyon Radio, ang padya sa mga tagdaog. Saan o makapadala sang inyo entry? Amo ni mga kaaksyon, tandaan nyo gida, sugod na subong sarang na makapadala sang inyo istorya, sumugod sa subong nga kahapon pa actually, October 12 to October 19, gid lamang mga kaaksyon. Di ko nakabalay na kamuda, ipadala na ninyo mga kaaksyon. San o kag paano may baluan ang resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa October 26, Lunes ina nga adlaw. October 26 i-anunsyo ang mga tagdaog. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod, kag babasahan man sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Pahinumdom lang panumdom lang ang mga empleyado kag pamilya tub-tub third degree ang hindi pwede mag-intra sa sininga programa agod nga matagan oportunidad ang mas nagakinahanglan mga kaaksyon. Empleyado sang Aksyon Radyo Bacolod, empleyado sang MBC, Manila Broadcasting Company, ang hindi pwede mga kaaksyon. Okay? Tandaan tagida, for
for peace, arb for peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras, 12:49 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tamay tisi kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Imay tisi lang alkaline base nga vitamin C. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, daligid lang ha, kay tamyaon tanay mga kaaksyon ta kay Eric Liano dra sa Cadiz. May lang nga pag-monitor Eric Liano. Kay Basti Gerhin, may lang nga pag-monitor Baste. Sa kay Yoki Moranay, dito na ako makinig, maganda papakinggan kisa kabila. Okay, gani Yoki. Ayos Thank you so much sa Yoki, no? Kay Gays Isher Pathy. Pati ni siya. Good team Action Rex. Sana mapili po ako para po sa anak ko sa online class po. Same po kasi kami naka-online class. Wala po kaming magamit para sa online class. TY po. Sige, ipadala lang
Hazel Alvarez, may lang nga pag-monitor batchmate. Thank you so much, gid Hazel Alvarez. Kay Alex Montesa. Ana Hubahib, may lang nga pag-monitor. Ana Hubahib baga, no? Kay Rodora Syoko, may lang nga pag-monitor. Tani, magkadaog ko sang 500 pesos sa raffle ba? I-try lang basta kung away ka man nag-sling basi, basta importante try basi pa lang, no? Christian Rowas ang Victorias, may lang nga pag-monitor. Kay Zaira Kate Antiga, may lang nga pag-monitor sa pamilya Antiga dira sa Minoyan from Sunshine Antigua, watching from Malaysia. Thank you so much, gid Zaira. Kay Kayo Ronnie Castro, no? May lang nga pag-monitor kay Ronnie Castro dira sa Corazon duty mo da kay subong. Ryan Lamina Alicante, may lang nga pag-monitor. Ryan Lamina Alicante. Kay Sam Hartwig, may lang nga pag-monitor from Canada. Thank you so much, Sam Hartwig. Kay Melchor Baroca Rombines sa Hinubaan, kay Gian Resisio, kay John Cleven Duran. Axorex mayong udto, pwede ang mga taga-Talisay ka-intra sa promo ninyo. Ang sa promo nga 4-piece, pwede ka mo siguro. Pero ang isa, para lang to sa taga-Bacolod, no? Ang sulit ang papremyo, no? Sa Aksyon no Radyo Bacolod. For Bacolod lang to siya, pero ang 4-piece pwede tanan, no? Basta deserving lang ang estudyante. Kay Inday Blasa, may lang nga pagpamati. Kay Evelyn Torilla, kay Cathy Ver, sa kay Cecil Kasama. May lang nga pag-monitor kay Cecil Kasama. Okay, kay Angeline Di Chavez, may lang nga pag-monitor dra sa Lucena City, Quezon Province, ga pamatigid sa nagkatabo sa Negros Occidental. Okay. Thank you so much, Angeline Di Chavez. And sa kay Gesma Booth, naman kay Gesma Booth nga padala ning imo yaman. Rinan pang yung ayong, may lang nga pag-monitor Rinan. Kay Chris Smithon Casin, may lang nga pag-monitor dra sa Manville Royal Subdivision. Ayos, thank you so much, gid Grace Smithon Casin. Kay Ayan Kabatanya, may lang nga pagpamati. Good noon, paano gali kung si Ferrer ka mapa-medical ka lang sa Iloilo kag mabalik dayon masakay sa fast craft. Kung open naman lang ang tanan nga papers da, certification, medical certificate, importante na ina, no? And Leonila Tarosan watching live at corner sa corner Gatoslao San Sebastian, may lang nga pag-monitor Leonila Tarosan. Kay Edna Linas, may lang nga pag-monitor. Okay. Sa kay Evon Boycher, may lang nga pag-monitor Evon. And Janie Solgon, kay Liberty Binitin Obaldo, dara sa East Home 4 Mansilingan, may lang nga pag-monitor. Kay Aubrey Goto, may lang nga pag-monitor Aubrey. Sa kay Jojo Amuloria, may lang nga pag-pamati Jojo. And Alex Montesa, ring may bell man ni. Rodney Harder, may lang nga pag-monitor. Kag isa lang magpadala sa ngalan taga-adlaw. Gani. Rodney Harder, Ross Sidico, and Trexie Busillo, kay Jocelyn Calamaan, kay Carmen Estrella Bravo, gamonitor sa sining mga tinion. No? Kay Princess Hermosura, kay Vanessa Mayo, and Richard Daet Francisco, may lang nga pag-monitor, no? Salamat gid. Sige, daligid lang standby anay manumbalik kita sa diligid lamang marugay sa pagpanglagad sang Aksyon BBB. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
babae nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa mundipon. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Radyo Philippine Standard Time, 1:02. This time check is brought to you Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 4 na nga oras 1:04 na mga kaaksyon. Katuan taning balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa duwa ka hepe sa probinsya nagpositibo sa COVID-19 kag pagpanakop sang bulang masugton pa sang mga kapulisan sa probinsya. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex, damo-damo na gidang nag-positive nga PNP diri sa probinsya sang Negros. Duwa ka hipi ni kag pila ka mga pin-CO to? Ang Aksyon Rex, duwa ka hipi kag 22 ka mga PNCO. So may duha pagid ka non-uniform personnel o kuninyo. So, ang aktibo subong Aksyon Rex, sining duha ka COP, kag pulo ka kapulisan pagi 12. Ang 14 diri naka-recover, amo ning pinakauna gito sa nagligad. So, 26 na sila tanan subong, dala sa duha ka NUP Aksyon Rex, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ginlawag man ni Police Colonel Romy Palge, ang ini nga mga hepe, amo si Police Major Wilfredo Binuman sang IB Magalona PNP. Pero na-isolate ini siya sa iya malang mismo nga office dira kay may ara man sang kaugalingon nga CR Action Rex. Ang isa diri si Lieutenant Colonel Junel Guadalupe sang La Carlota PNP naman Action Rex. Kung interview mo last time to sa bahay ito, Amonita. So, ara lang sila Action Rex naka-quarantine sa mga tagsa-tagsa ka mga police stations. Kaya may mga CR nga kaugalingon man sila, meaning, hindi man sila nagagawa-gawa. Kang nag-serve karon mas daw officer in charge, abi, pero ara man na sila gyapon, katrabaho man lang sila, ang ila sini nga mga deputy sa GWA Action Rex, kati amo na kadto kami mga aksidente, sila niya nagagiho sa GWA pero may supervision gihapon sa ila sila nga mga Chief of Police Action Rex. Nagalaom si Palge diriya nga ini sila ang mag-alalayo gid kay ang iban to gani nga una nga nagpositive duty na to balik sila tanan balik nas normal o galit mo na nadugangan pagid pero ini sila tanan Action Rex way sa hospital kundi ara sa mga quarantine facility. In short, ini sila mga asymptomatic, mga wala sang may ginabatsyag o galing may ara lang sang kagaw sining si COVID-19. Ari ang confirmation ni Palgiangot sini. Based on my knowledge, or as reported to me, dalawa na po tayo na Chief of Police na positive. And they are already in quarantine facility. So, hopefully, and we are praying na makarecover sila. Kanina, katetext lang nung isang hepe, sabi niya, sir, nagpapalakas ako ngayon, sir, sabi niya eh. So, it's a very good update na okay naman yung tropa natin na tinamaan ng COVID. Lahat naman po ng personnel natin ay walang hospitalized, the quarantine facilities, and yung mga iba naka-recover na. Wala pa naman po reported na hospital or ibang hindi magandang balita. Confirmation ni Palge, bali ang duwa lang gid ka COP ang ara sa mga police stations. Ang iba niya ara gid sa quarantine facility Action Rex. Tay may ara man ang NOCPO sang quarantine facility man para secure gid ini sila, no? Regarding naman sa bulang tisuno kay Palge diri kada Sabado kag Domingo do damo gid ginapandakop ang mga kapulisan around Negros Occidental sa mga lusok-lusok ining pinurok kag binarangay Action Rex.
Suno pa kay Palge, wala pa naman mag-alarma ang Malacanang sa information nga nabaton nila dito. Ang Negros Occidental ya daw duro na gid ang nagkaladakpan sining nasambit nga bulang sa manok sa din nga ginadumili gid man ini. Una diri action na Rex suno kay Palge gin manduan niya na sang una ang iya sining nga hepe nga tuturon gid ang pagpanakop sini para hindi maglapta si COVID-19 kay kon may bulang may ara sang tinipon-tipon sang madamo nga tawo sa may tendency iya nga mag-create gid sang ining coronavirus basta may carrier da sa ila. Una si Action Rex si Malacanang nagpalayag kadamo bulang kag hindi gini dapat matabo bisan online o kun live. That's why ang PNP nagmando nga tutukan gid ini. So diri sa Negros bantayan gid ang nagabululang kay pangdakpon gid sila. Amo nang balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo na nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka breaking story mga ka-aksyon. Officially nagwa na, nagbiya na sa iya sining pwesto bilang House Speaker si Congressman Alan Peter Cayetano. Nag-file sang iya nga irrevocable resignation bilang House Speaker si Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Kung sa din ang pagbiya sa pwesto, ang ginpahayag ni Cayetano paagi sa iyang Facebook Live. Nagpasalamat si Cayetano kay Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag man sini nga isa siya ka good follower kag ginarespeto sini ang liderato sang presidente. Nagpasalamat si Cayetano kay Duterte sa oportunidad nga ginhatag agud siyang mangin House Speaker. Suno pa kay Cayetano sa among panahon pinakamataas nga ang House rating kag halos napasarang importante nga mga layin nga kalabanan sa karon pending sa Senado. Nagpangayo man ini sang pasaylo kay Pangulong Duterte bangod sa sala nga sang iya interpretasyon nga luyag na sini ipadayon ang pagtalakay kag pagpasar sang 2021 national budget. Pagklaro ni Cayetano, hindi niya tuyo nga hindi pagsundon o kon magluib sa presidente. Amo nang latest nga report angot sa pagbiya na ni senator ni Congressman Alan Peter Cayetano, no? Bilang Speaker of the House. Ayos, kantuantang balita ni Action Eden Abuso sa BCPO. Maki-update na isling kaso. 3 maring patay kay nasang kagahon. No? Kapulisan sa Police Station 4 nagahulat pa sa pang magkaistoryahanay ang pamilya sang napatay kagang tagiya sang truck nga involvado sa aksidente kay nasang kagahon. Yari ang countdown sa report ni Action Eden Abuso sa BCPO. Action Eden. Action na Rex, ginahulat pa karon sa kapulisan sa Police Station number 4 ngati maka-istoryahanay ang tag-iya sang truck kag pamilya sang 3 ka mga persona nga napatay sa natabo nga aksidente launa kay nasang kagahon sa Homsite Circumferential Road sakop sang Barangay Villamonte. Sunod kay Police Station Police Major Charles Hever, lunsay padulong sa norte nga direksyon ining 10-wheeler truck Action Rex kag ang Mustang na sports car sang nagbunggo ini sa likod sang truck. Ang mga napatay ang ginkilala sa ilan ng Stanley Flores nga mong driver sang Mustang. Kaupod niya sa ang iya abyan nga si Wilton Porcel kag hinablos sini nga si Mark Jan Porcel. Dugang pa gikan sa iya restaurant tining si Flores kag papauli na kuntani isang natabo ang aksidente apang nga suno sa iya Action Rex nga abyan nga si Ronnie Maribuhok. Patapos sila nag-inom-inom sang makalubog nga ilimnon mga alauna. Nagdesisyon si Flores nga idulong sa Barangay Banago ining magtiyo nga Porcel. Sa piyak na bahin, ginpahayag naman ni Mexica nga among driver sang truck
nga ginkakibot na lang Action Rex ni nga may naglagapok na sa iya nga panglikod nga goma rason nga nagpundo kag didto na nakita nga nagdasok na sa likod sang truck ang nasamgit man nga salakyan. Pag nakita ta Action Rex nga may video man nga naguyod pa ni sa kadali sang truck ang ining sports car kay ti posible wala man dahil hibaluan nga salakyan ato galing naglagapo kahit suno kay Michael Mejica nga driver sang truck abi niya naglupok lang ang iya sining goma gali kay amo na tong natabo may nagdusok na sa kaha sang iya sining truck nga kargado man sang tubo. Pamatin naton si Police Major Charles Hever. Going north ni ang duha ka vehicle and then nagsuhot ini ang gasunod ini ang Mustang and then nagsuhot ini sa truck amoy na kadang ato nga mga biktima sa vehicle na nagkalamatay. Dead on the spot. Yes, so ongoing pasubong aton investigation amo nang initial nato nga pareho sila going north. And then nagsuot ini ang vehicle 1 which is the Ford Mustang. Sir, sa truck. ano na daang area? Sir, dulong na daang area or may isa nagsanag na? So sa ato makita dira ang may mga lights na nadada, may mga poste man. So hindi gid siya tama magkadulong. Katalaan Action Rex nga matapos ang 18 ka oras, iga-release man sa custodial facilities ng Police Station number 4 ining si Michael Mejica nga driver man sang nasamit nga 10-wheeler truck. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Kantuan tanay balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. Sunahon tang balita gikan sa San Carlos City. Mayor Rene Gostelo nagbando sa mga law enforcement team nga ang mga violators sa 24 oras sa ariglohon gilayono. Sitwasyon sa merkado publiko sa San Carlos Negros Occidental sirado ang iban nga parte tungod siyam nagpositibo sa swab test ang COVID-19, no? Oh, grabe man yan, no? Daw wala man katapusan. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Stephen Fresquito. Pen? Yes, Action Rex, patay ang isa ka detainee nga sa diin na abtan na lamang ini sa iya mga upod ng mga inmates dira sa aton nga San Carlos sa PNP detention cell, no? Nga sa diin ng among biktima na kilala nga si Bernel Bubuli, 37 anyos, sinikag residente sa Phase 3 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Aton nga balikan Action Rex nga ini siya nadakpan sa ginpatigay nga drug buy bust operation sa aton nga San Carlos PNP atong Webes ka adlaw, no? October 8, so gani niya sunod pa sa aton nga pag-interview sa kay Police Major Mark Angelo Hong Kong, aton nga OIC sa San Carlos PNP
nga nakabaton sila sang tawag sa tawag sa mga inmates nga ang ila upod nga ginatake ini. So nga hindi na makaginawa gani dayon man nga nagresponde ang nagayos ang responde ang atong kapulisan sang San Carlos City Disaster Risk Reduction Management Office emergency hotline para nga mahingagaw nga ma-recover ang ining napatay nga biktima o detainee gani dayon nga gindala sang CDR mo sa San Carlos City Hospital ang biktima apang ginpronounce ni isang aton attending physician nga dead on arrival mga alas 10:45 sang Sabado sang gabi. So gani nga ang amo nga detainee Action Rex sunod pa sa dugang pa nga impormasyon ni Sir Hongko nga may balatian ini nga sa iya kasing-kasing. So ginpagwas ang aton nga mga attending physician nga cardiac arrest ang natabo sa pagkapatay sa sining biktima. Apang wala pa sa gyapon nga ginpadaluman pa sa gyapon sa atong kapulisan according sa aton OIC nga ila pa sa gyapon ginaimbestigaran kung may ara ba nga foul play ang pagkapatay sa sining biktima sa sulod mismo sa detention cell sa San Carlos sa PNP. So amoy napahayag ni Sir Ronco kag sa lugang Action Rex nga may ara pa sila no nga mga ginatangin investigasyon nga ginahimo sa karon kon ano pagid ang mga anggulo ang katungdaan kaninan no sining pagkapatay sa sining biktima. So ato lang ina-update Action Rex kon ano magid ang mga investigasyon sa atong kapulisan sa natabo ini nga insidente sa sulod sa detention cell sa San Carlos sa PNP. Nag-report palin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang report ni Aksyon Stephen Presquito pakarunan talang ni may kang tanan sa sitwasyon sa merkado publiko dira sa San Carlos. Ginsiradaan kayang iban sini parte siyam nagpositibo to sa swab test no. Grabe maning problema no. Kag may advice diri si Mayor ni Gustilo sa mga law enforcement team no. Sige, sa iluhan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz. Ini may tingalaman ko nga dali ko lang. Ngalaman ko nga kahapon i-check na bing report ni Aksyon Roger Gotib na ano maning sitwasyon ini. Do hindi amo October 12 para di sa ako na Aksyon Elmar mo. Kay para makantuan ta na kung may balita na sila, no? Why man? Ano ning sitwasyon ning aton man? O sige ang report ko ron ni Aksyon Roger kag Aksyon Percival pa karunan to na niya. Karon sa hapon mga ka-aksyon. Standby anay. Matagtapila ka mga komersyal sa balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad sa aksyon balita banat bulig. Salamat sigid mga ka-aksyon, way ta malabutan pa karunan tanan sa hapon sa Action Report sa afternoon edition. Pod Action Marlon Hinovia. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili lamang madugay. Upod na kay Action Walma Sugaton sa kinanda nako ang inyos ni ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,